Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Miyerkules sa 8 na bulan sa Disyembre tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu nga aton talakayon karon nga aga. Korte Suprema nagdesisyon na sa anti-terror law. Hindi pa mapalayag ang resulta. Okta Research ba? Nito ka delikado, nagbukas ang mga bar kag nightclubs. Subong man, mga Pinoy magpalauli sa Pasko mahimo gamiton ang electronic gate. No to drug addict nga presidente. Arangka naman ni Anay Senador Antonio Trillanes. Mga Ilocano daw, nagpay-petition ba to kay Bongbong Marcos? Ini nga mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayok halong sa Radio Philippine Standard Time las 6:40. Ginpalayag na nga nagbinutuhay na ang mga mahistrado kon ano ang boto hindi pa mapalayag. Hindi ni pareho sa ginpalayag sang iban nga mga grupo nga kuno may ara seksyon na nga ginbasura kag may ara na ginaprubahan ang Korte Suprema. Desyembre 7, ang Korte Suprema nga mga maestrado nagdesider na nga talakayon kag kada isa may desisyon sining anti-terror nga ni. Nagbinutuhay sila. Siling sang Korte Suprema, labi na gid ang spokesperson nga si Brian Kit Hosaka, ginkumpirmar niya nga nagbinutuhay na. Pero ang boto kumpirmahon pa, itali pa ini, suspense sabi para sa pumuluyo. Pero nagpasalig sila nga ipalayag sa publiko ang tagsa kaseksyon sang 37 ka petisyon, objeksyon, batok sa among layi. Pero ining nagagwa nga mga balita nga kuno may ara na desisyon, ang Section 4 kuno, ang definition sang terror, amo lang kuno, ang sa bilog nga mga seksyon ang ginaprubahan, siling sang Korte Suprema wrong, sala, misleading, sala nga impormasyon. Yahulat kamo sa desisyon sang Korte Suprema. Pero nagpasalig ang Supreme Court Public Information nga tagaan niya ang katapos sang media kag ang publiko sang accurate na nga binutuhay sang Korte Suprema kon anti-terror nga layi ang paghambalan. Nya hindi magdugay, may balaan na sang bilog nga katapos sang media kag bilog nga pumuluyo kun ano ang resulta sang pagbinutuhay. Tisubong wala sila opisina, ginatali na ang buto. Ginakumpirmar gid ang buto sang tagsa ka mga mahistrado. Bantayan ta ang resulta. Action Radio Philippine Standard Time las 6:42. Mabalik kami pagkatapos ini.
pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa anong kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayo na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
kasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. Nag-us-us giman ang COVID, ginaplanos ang IATF nga manaog sa level number 1. Pero ang Okta Research may ara kabalaka. Ano ini? Ang pagbukas sa mga bar kag nightclubs. Ti kon mag-nightclub ka, natural inom-inom ka, may mga hospitality guard, tibol-tibol ka, ti may na kung may social distancing. Ang social distancing pwede sir mahimo kung temprano pa. Pero kung naganagob ng kagabihon, kag medyo damo-damo na ang nainom sa mga customer, natural matibol-tibol na baye. Kung itibol yung baye, ti inom-inom na, lady strength. Pagkatapos nga daw medyo bastante na sa alcohol, may ara na ulo agbay. May kapot-kapot na kamot. Ang malain basi may ara pa lips to lips. Tibod laygid. Sila sang Okta Research daw kadelikado siniyaw. Kinahanglan ti araw-araw nga bantayan mo na tanan-tanan nga oras na sa sulod sang nightclub na kag bar. Kinanda natural man lang na. Ipokrito kay mo yang ang pila naton kauton magsulod sa bar na nga magpungko ka lang ka magpaputi-puti kalibutaw mo natural sulod ka sa bar may kwarta ka tibol-tibol ka da release day ka da ulo agbay ka da ina siling sang Okta Research daw kadelikado base kung dira maglapta naman ang kagaw. Hindi mahimo kunubog na wala na social distancing din man. Na makatugong na tagwalok butilyad ang adugot irek ng kalimutao, lipat na social distancing. Labi na gid ko na gilatibol, gapulo pangilay, disgrasya gid. Dira siling sang Okta Research base kon maglapta liwat kag gid mapunggan ang paglapta sang kagaw. Pwede sir, kung ara ka na sa sulod sa nightclub, social distancing lang, tulukay lang kamo, wala lang kaptanay. Ina kon hindi pahubog. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 53. Babalik kami pagkatapos ini. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita
nga natabo against the Cory administration. Amo man nga panahon, tama ka-aktibo sa Sparrow Unit sa NPA. Sabi ninyo, bisan adlaw, ang mga pulis nga pang-tiro, nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow Unit, even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi Dati tinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pinaka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Radio Philippine Standard Time, lasay 58. Ang Sulid North, may petisyon naman bato kay Bongbong Marcos. Ano niyang natabo kay Bongbong Marcos nga daw amo lang ini siyang gidahingabot. Kadamo sa mga kandidato sa pagka-presidente, si Bongbong gid ang ginaarangkada halos kada semana. Dako pa ni nga buli kay Bongbong, mas ginabalbal nyo, malain kag maayo man, ti maayo iniya, para sa isa ka politiko. Name recall ko ni kilala si Bongbong gid. Amo ning nagakatabo subong. Dugangan pagid ni anay Senador Trillanes, siling niya kahapon, siling niya ang mga Pinoy dapat hindi magpili sang presidente nga drug addict kag butigon. Nya mo ng credential ya, gabutigan ni siya nga wala pa siya magpungko sa pwesto. Ano pagidayan kung makapungko na sa pwesto? Pating mga pagbayad sa buwis na wala sa gabayad. Pating lahi sa pungsod Pilipinas na balion niya pa. Tapos butigod pa siya. Sa iya sini graduado siya kuno sa University sang Oxford. Di pagkatapos gin pamangkot nitong Oxford sang social media, bahin sa edukasyon ni Marcos, sa kredensyalya, siling sang Oxford, ulan sa katapos sang kursoya, akalain. Nya pertik butigon na, amuning balbal sirado, si Bongbong halin sa dapadapa pakanto sa ulo, pero kung pamatian mo ang mga supporter ya, kag ang iya sini mga motorcade, puno tao. Budlay na. Kung ako ya ipilak na, bayda, padaganas la, pilanas la, 5, padalagana. Kung daw lain buot mo kay Bongbong, kung daw hindi ka konforme, hindi pagbutua, hindi na maghagad petisyon, kapoy pa na. Matapos lang eleksyon, hindi na matapos ang mga petisyon na disqualification nga na. May lang Japon, kung magilty na siya sa wala pang eleksyon, kay pwede sir makakas. Pero kung natapos ng eleksyon, lain ko magdaog, hindi ko magdaog ko ni sorry lang, hindi ka nakaakusar kay may immunity na ang presidente. Action Radio Philippine Standard Time, La City 1. Mabalik kami pagkatapos ini. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian na amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga
nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sagsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa O sa barangay Pahanukoy. Ika-12 anyos niya nga kaadlawan. Happy birthday, Ariel. Halin kay Luloy Fred kag Lula Susan Verde Blanco. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Komentaryo, isyu, serbisyo publiko.